Mabuso mangrove area naman sa Talisay City, Negros Occidental, plano nga i-develop ang himuon bilang isa ka tourist attraction. Proyekto, dako nga bulig sa palangabuhian sa mga residente sa lugar. Nakatutok Aileen Pedreso. Masobra 3 na kadekada nga nagapangabuhi sa kilid sang baybayin sa Barangay Zone 3 sa Talisay City sa Elmira. Pagpangasag na ang iyagindakan, tugtog nagtukod sa kaugalingon nga pamilya. Magluwa sa kasag, may mga isda man nga ginabaligya sa Elmira, upod ang bana sa palapala sa ila barangay. Mga sugda na may guro, mga 30 anyos na guro. Maayo man. Ay katubawas man ka, naka-school lamang sa kabataan, high school. Duga nga palang abuhian kung matigayon ang ginaplano sa LGU nga rehabilitasyon sa 1,000 square meters nga mangrove area sa lugar. Sunod sa LGU, kung ma-develop na ang lugar, pagaputangan sa lugar kung saan makaplastar sa mga baligya nga isda ang mga residente. That place will be developed, no, as a tourist attraction, no? Just like we'll have a fisherman's wharf. Our fisher folks can sell their fresh fish as seafood products. Kaupod sa LGU ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kun MBCCI sa sininga proyekto. May mga tikang man nga himuon, agud mas mapadamo pa ang mga kasag sa lugar. Samtang ginapasiguro nga maprotektahan ang pagtubo sang bakawan o kun mangroves. Kung madayon, siyempre upod na din lang kami. Dako mo na mabulig, ya. Kung kung dito nga side, okay man to, kay lapad to. Upod Gerwal Banggoy, Aileen Pedraso. 1 Western Visayas.